Naghiwat sang boarding house check ang mga katapos ang Iloilo City Epidemiology Surveillance Unit, kaupod ang City Health Office, agud si karon ang contact tracing sa mga nagpositibo sa COVID-19. Madumduman nga ang boarding house ang makabing nga high-risk transmission sang COVID-19 infection. Bangud ri, nagaplano si Mayor Treñas nga mag-assign sang boarding house committee sa kada barangay sa syudad para mag-check sang status sang borders kag transient nga nangin positibo sa virus kag ang mga close contact sini. Maghihiwat naman sang meeting ang seso kag City Boarding House Commission sa mga barangay officials agud di baloon kung diin nagaobra kag kun diin ang hometown sa mga nagaboard. Dugang pa sang seso ang mga border ang masami nga nag-share sang common facilities kag nag-interact sa isa kag isa nga nangin rason sa paglaptas sang virus. Panugyan naman sang alkalde sang syudad sa mga residente nga hindi magkalimtan nga mag-sanitize, magsuksok sang face mask ug face shield kag mag-obserba sang social distancing. Balita gikan sa syudad sang Iloilo, Paul Animas, nagmandu sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera